Paano mag-devotional time? Una sa tanan, aton nga tukibon, ano ang ginatawag nga devotional time? Ini ang imo nga personal appointment sa Ginoo. Ginatawag man ini sang iban nga quiet time or QT o kun time alone with God o kun Tao G. So nga kinahanglan mag-devotional time. Agud magatubo pagid ang aton relasyon sa Ginoo paagi sa pagpamati kag pagpakigistorya sa iya. So two-way ang devotional. Nagapamati kita sa Ginoo kag kita nagapakigistorya man sa iya. Saan o dapat mag-devotional? Fixed time kada adlaw. Fixed kay bangod kinahanglan nga partigid ang devotional sa aton nga kabuhi. So ang iban naga-devotional aga pa, for example 5 o'clock. So gina-fix nila sa time ngayon na hasta kung ano nga time. And then ang iba naman mas gusto nila nga gabi, gina-fix man nila sa for example 9 o'clock. So maayo gid nga ma-fix naton siya para mangin partigid siya sa aton nga kabuhi kag hindi naton mabutangan sang iban nga activities ang oras nga ina. So diin kita dapat mag-devotional kung posible sa malinong kag private nga lugar. Apang paano kung ang inyo panimalay nag-share kamo sa kwarto o kung posible gani nga wala ka sang imo nga kaugalingon man nga kwarto. So importante lang nga ipalayo naton ang mga bagay nga posible makadisturbo sa aton. Pareho sang cellphone, i-off naton siya para hindi kita matintar nga magpadala sang mga mensahe o kung magbukad, magsabat sang mga mensahe sa oras ng aton devotional time. Amo man ang TV, computer, hiligdaan kag iban pa. So may mga iban nga nagaistorya gani nga nagapalayo sila sa TV pero ang ilang mata ara naman sa TV. So nakita nila nga mas maayo gid gali nga patron gid nila ang TV samtang naga-devotional sila kay para nga ang ilang nga bug-os nga attention ara sa ilang nga pag-devotional. Ano man ang aton dapat gamiton samtang naga-devotional kita. Siyempre ang aton pinakaimportante dira ang aton nga tagipusoon nga handa kita sa pagdawat sang mga butang nga gusto ipakigambal sang Ginoo sa aton kag kita man excited sa appointment naton nga ina sa Ginoo. Apang may mga bagay nga physical nga makabulig sa aton sa devotional time kasubong sang number 1 ang aton nga Bible. So magpili kita sang Bible nga sa version nga mas maintindihan gid naton. Kay kisa may mga kilala ako nga nakita nila nga mas gusto gali nila ang example lang ang Hiligaynon nga version sang sa in English. Mas naintindihan nila. So tan-aw naton kung diin ang version nga daw mas mangin klaro ang pagpakigambal sang Ginoo sa aton. So hindi naton ipilit nga dapat English gid or dapat Tagalog gid. Kung aton nga nakita nga mas maintindihan naton ang pulong sang Ginoo nga nasulat sa aton na andan nga paghambal nga amo ang for example Hiligaynon. So kasubong man may mga kilala man ako nga mas gusto gid nila ang English. So ini nga bagay, ikaw ang mas nakahibalo sina kung ano ang mas nagakabagay mo nga gamiton sa imo nga devotional time. Kag ang Ginoo makapaklaro man sa imo sina nga may mga bagay nga for example maskin diri sa notebook o kung devotional journal naton, ang iba niya gusto nila nga magsulat sa ilang nga
notebook lang gid o gusto nila pad paper. So wala gid sang rule sina no kay kun tani mahambal kita nga may verse bala sila nga naghambal nga amo gid ni nga klase nga notebook. So hindi na importante kung ano nga klase, ang importante nga magamit naton ina magabulig sa pagpatubo sa aton relasyon sa Ginoo. Ang ballpen kung ano lang ang mas at home kita nga gamiton nga ballpen, iban gusto gani nila ya lapis, may mga kilala ako nga gusto nila naman may mga colored pen sila nga ginadrawing nila ang ilang mabasahan. So sa imo na ina, pero importante gid mi ara kita Bible kag makabulig pa gid kung may notebook kita kag ballpen. Ano ang akon himuon sa panahon sang devotional? Importante magpasalamat kita sa Ginoo. Hambal gani isang Salmo 100 verse 4 kag pirmi nato ni mabatian sa opening sang mga worship services o pagtililipon nga hambal ya magsulod kamo sa iya templo sang Ginoo nga may pagdayaw kag pagpasalamat. Dayawan ninyo siya kag pasalamati. So sa aton devotional, wala tuod kita sang makita nga physical nga templo, pero ara kita sa presensya sang Ginoo. So maayo gid nga magpasalamat kita sa Ginoo kag makapasalamat gid kita maskin ano ang aton nga sitwasyon. Sigurado nga kung buksan naton ang aton tagipusoon sa panghikot sang Ginoo makita naton ay damo gali kita nga dapat nga pasalamatan. Kag may mga kilala ako nga ginagamit nila ang ilang mga gitara sa pagpasalamat sa Ginoo. So gakanta sila sang mga praise songs. May iba niya man niya nga may mga ara sila nga mga songbook nga ginatamdan. Bangod siling nila gusto ko yang nga may ara songbook kag hindi ko memorize ang kanta pero kanami kung may songbook kay makakanta ako diri-diretso. Kag may iba naman niya nga nagapatukar sila sang music sang pagdayaw sa Ginoo kag ginaupdan nila ina. So ang tanan nga ini mga pamaagi sa pagpasalamat sa Ginoo kag manami pagid nga may ara gid nga pagtikab sang aton baba sa pagsiling sa iya, pagpasalamat sang ginahimo sang Ginoo sa aton kinabuhi kag pagdayaw sa iya bilang siya Dios nga buhi naton nga Ginoo. Then ano pa gid ang aton nga himuon? Obviously kinahanglan naton magbasa sang Bible. Ano kalawig ang aton nga basahon? Dapat bala basahon naton bilog nga chapter? Dapat bala isa lang ka verse? Dapat bala limagid ka chapters? So wala man sang rule gid sina pero mas depende siguro ina sa imo no kung mabasa ka sang bilog nga chapter o kung duha ka chapters, importante nga wala mo ginadalian ang pagbasa. Ang term gani isang Bible dira meditate to parehas ang pagligon-ligon sang karabaw sang iya ginakaon. Ang karabaw wala gid na iya gadali no. Ang mga nakabalo kung paano nagaligon-ligon ang karabaw sang iya nga pagkaon. So amo man na ang pagbasa naton sang Bible. So maskin mahambal ka nga lima gid ka chapters na nabasa ko kaadlaw. Pero kung wala mo man lang gina ligon-ligon ini wala mo gid tutukan sa pag-intindi ko anong gusto ginapaabot sa imo sang Ginoo ti daw mas maayo paguro nga nagbasa ka sang isa ka chapter o tunga sa chapter dira no nga may ara gid nga pag-focus ang imo nga atensyon dira wa imo gindalian imo gid nga ginligon-ligon ini nga bahin sang Biblia. Kag manami gid kung ginapasunod naton sang basa hindi nga sige ka laktaw-laktaw nga subong adlaw didto kita sa Book of John chapter 1 was naman didto naman sa Revelation chapter 10 sunod naman Genesis chapter 5. So
siguro personal ko niya nga experience kag maistorya man sang iban nga manami kung ginapasunod naton kay makita naton ang ano ang sugpon sang ginbasa naton kahapon kag mas maintindihan naton mas maayo ang kabilugan sang ginbasa naton gali nga ina. So magsulat kita sa aton notebook man sang mga bagay kasubong sang mga promisa kag sugo nga ginatudlo sa aton sang Ginoo paagi dira sa iya nga pulong. So ang pulong sang Ginoo amo nang pamaagi nga nagapakigambal siya sa aton kag kanami nga indi naton buhian ina nga pulong. Halbal gani isang Salmo 119 verse 105, ang imo pulong pareho sa suga nga nagahatag kasanag sa akon alagyan. Isulat naton ano ang promisa sang Ginoo nga nakita mo sa ginbasa mo subong nga adlaw, ano ang sugo. Kag pagkatapos ina manumdum kita mag-reflect kay may nabasahan ako nga sugo or may nakita ako nga promisa sang Ginoo, paano ko ini i-apply sa akon kinabuhi. Isulat mo man ining application sa imo nga notebook. For example, may ginbasa ikaw kag ang nakitaan mo dira nga ang promisa sang Ginoo siya magahatag sang tanan mo nga kinahanglanon. So posible nga ang imo application sini hindi na ikaw magpalibog or posible may ara ikaw conviction sa Ginoo sa imo tagipusoon nga kinahanglan mo gali nga magsugod sang isa ka negosyo o kung ano man ina nga application nga sa imo nga pag-reflect o pagpanumdum, ang Ginoo nagpakigambal sa imo sang isa ka bagay nga dapat mo himuon or posible nga nagbasa ikaw na hanungod sa pagpatawad kag kinahanglan mo gali suno sa imo gidbasa nadumduman mo nga may tawo ikaw nga ginimuan sa hindi maayo. Way mo man ginhungod, pero posible nakahatag sang kasakit sang buot dito sa isa. Kag kinahanglan mo mangayo sang pasaylo. So isulat mo man ina sa imo nga notebook para hindi mo malipatan kung ano ang ginasiling sa imo sang Ginoo. Kag makabulig ina nga pag sunod nga adlaw makita mo nga, uy, kahapon gali nagambal ang Ginoo nga mangayo ako patawad kay for example kay nanay subong duway ko pagid nahimo. So ngayo naman sang kaalam kag kaisog sa Ginoo sa paghimo sina. The number 4 magpangamuyo nga buligan ka sang Ginoo sa pag-apply. So amo na ini no, pag-apply sang imo nga natun-an kag mangin-anes sa Ginoo sa mga bagay nga dapat mo pangamuyuan. Mangin honest bangod kisa sa aton relasyon sa aton isig katawo may mga bagay nga ginatago kita kay bangod hindi kita gusto nga masakitan siya or kisa may pag hesitate sa paghambal sa mga butang nga dapat naton ihambal, for example pangayo sang patawad, pero sa Ginoo hindi naton kinahanglan magtago nga Lord patuwara ako kay gintuduan mo ako subong mangayo gali ko patawad kay nanay or mangayo ako patawad sa akon anak waay ko ina nahimo pa kag buligi ako. So mangin honest kita, hindi naton kinahanglan nga magpakita sa Ginoo nga Lord kaya ko ni hindi ko na kinahanglan bulig mo sa bagay nga ni kay kaya ko na ni. So mangin honest lang kita dira sa Ginoo kag importante nga magpasalamat kita sa iya sa kaayo niya sa aton nga kabuhi. Kabay pa nga ang short nga teaching nga ni nanungod sa devotional time makabuligid sa aton kag mangin himuon naton ini nga mangin bahin sang aton kabuhi kag hindi bangod nga may mamangkot sa aton nga kumusta imo devotional time or naka-devotional time ka na, pero himuon naton ini bangod nahibalaan naton nga magapalig-on ini sa aton relasyon sa Ginoo kag magadala sa aton sa maayo nga plano sa aton nga kabuhi. So God bless you sa imo nga pagpanglakaton upod sa buhi nga Dios.